si Senador Panfilo Pinglacson. Sa iban pang balita nasyonal, ginkakas ni Senator Ronald Bato de la Rosa kay Senator Joel Villanueva bilang mga miyembro sa Senate Committee on Ethics and Privileges. Sa sesyon sa Senado giniliher ang duha kakatapos ang minority bloc nga si Senator Amy Marcos kag Rodante Marcoleta agud magbulos sa duha ka mga naunagin hinambit nga senador. Ginaprubahan naman ni Senate President Vicente Tito Soto III ang motion nga wala sang objection halin sa iban pa nga mga senador. Nag-absent si De la Rosa sa Senado halin sa Nobyembre 2025 kasunod sang nauna nga pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boyeng Remulla nga nakapagwa na ang International Criminal Court o ICC sang arrest warrant batok sa iya. Sa pihak nga bahin, nagapangatubang naman si Senator Villanueva sa mga panumbungon nga kaangot sa Ghost Flood Control Projects. Ang Ethics Committee amo ang nagapanguna sa paguyat sa mga isyu nga naangot sa conduct, kinamatarong pribilehiyo, safety, dignidad, integridad kag reputasyon sang Senado kag mga senador. On ethics and privileges, I move to elect anew the following members of the part of the minority. I think they're going to, they replace the members because of the conflict of interest. Because I think the two members that were there, I think, have cases, Mr. President. So, Senator Amy Marcos will replace Senator Bato de la Rosa, and Senator Rodante Marcoleta, Vice Senator Joel Villanueva. I so move, Mr. President. Any objection? Hearing none, motion is approved. Ang motion sa Senado nga ginaprubahan ni Senate President Tito Soto kaangot sa pag-ilis ng duha ka mga miyembro sa Senate Committee on Ethics and Privileges.